Sa number 2, 11 na ang kumpirmado nga kaso sang Pertussis sa Bacolod City kag Negros Occidental. Isa sa nagpositibo, isa ka bulan nga lapsag gikan sa Negros Occidental nga nagtaliwan sang nagligad nga semana. Sa datos ng City Health Office, ang Bacolod City sa karon may yara sang 6 ka kumpirmado nga kaso sang Pertussis. Ang mga nagpositibo nga lapsag nagapang edaron humalin isa ka bulan tubtob isa ka tuig suno sa City Health Office. Duha ang sa 6 gikan sa Barangay Tangub, tig-isa gikan sa Granada, Handumanan, Takuling kag Villamonte. Nagsaka naman sa 5 ang kumpirmado nga kaso sang Pertussis sa probinsya. Suno kay Dr. Girly Pinonggan, ang Provincial Health Officer, ang lapsag nga ginreport na patay bangod sa Pertussis ang napatay sa ospital kag nagtaliwan ini antes pa man nag-abot ang iya nga resulta. Ang 4 ka iban pa nga nagpositibo ang naka-recover na. Humali naman sa 1-month-old tubtob 62 years old ang age group nga apektado sa Pertussis kag probable Pertussis cases sa probinsya. Ang Negros Occidental may 26 kag ang Bacolod naman may 2 ka probable Pertussis cases nga ginahulat pa ang mga resulta. Hindi pa man makasiling nga outbreak suno kay Pinonggan kay nagahulat man sila sang criteria sa Department of Health. May 10,000 ka vaccines nga pagabaklo ng probinsya para sa mga kabataan. Paday ng pahanumdom sa publiko nga maghalong likawan ang mga matawo nga lugar kung may ginabatsyag labi na pag-ubo, mas maayo nga magpakonsulta. Hindi makamas lang if ever nga hindi kita ma-avoid nga makagwa gidya bala kung kinahanglan magwa. So especially on crowded places, kung dalon magidi lang kabataan mas man kita no. And kung may ginabatsyag hindi na lang magkadto sa mga nakadamuan tao kung ginaubo bala no. So kung pwede kuan na ani himulong ani sa balay. Kag isolation gina-advise naton kung may ginaubo sa sulod sa household no kay ti hindi ginaya magpanaog na iya kung hindi maubos kamo yan no. So isolate lang naton ang aton house member.